Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29. This time check is brought to you by ACS Man. Sa bayang ginagalawan, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-21 nga adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2021. National or Benigno Aquino Sr. ang kaadlawan sa sining adlaw. Aquino Day, mga kaaksyon sa atong sining pagpangalagad. No? Yari kita sa Sabadong edisyon sa inyo sining palatuntunan. Liwat kita nga mag-inopdanay sa karon nga adlaw sa mga balita nga aton sining paghisayran sa sining mga inoras. No? Subo-subo maning balita sa syudad sang Himamaylan ho, bikon nagproblema dalalang sa istorya, bao kabudlay kung kaisa, no? Makin mo 3 patay, isa pa ang gindala sa ospital matapos nga ginpanero ini sang live-in partner dira sa syudad sang Himamaylan. Karon dugay-dugay aton hibaloon ni upod sa report sa aton sining patrol nga direkta na mismo sa area. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kaauturan nga nagapamati na sa mga kabarangayan kag kapurukan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon nga adlaw sa ulog man sang iya sinigaling nga kadlawan ho si Vice Mayor Elcid Familiaran. Happy birthday Vice Mayor Elcid Familiaran. Subong adlaw kapilayan ni ka 32 nga kadlawan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Happy birthday Vice.
sa ato sining nga pagpangalagad. Kamusta nga ato sining nga mga kaaksyon sa mga kabanwahanan kag kapurukan kalakip na sa mga syudad sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip man sa Oriental side. Way pagid ni makilalaan ining duwa ka mga membro sang NPA sa nga napatay sa encounter kahapon dra sa area sang syudad sang Silay. Aton hibaloon na mga kaaksyon diri sa aton sining nga pangalagad. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Oriental? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon sa atong sining nga mga kauturan sa bugos nga riyon sa mga probinsya, mga banwa kag syudad dra sa probinsya sang or sa Panay Island, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad sang Iloilo, sa Iloilo province, sa lakip man sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa atong sining nga waragwag sa sining nga udto sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial? Iga balita ni Aksyon na Brian Morden karon dugay-dugay. Ini may kang tanan sa alkalde sang Don Salvador Benedicto igaduso ang moratorium sa pagpatindog sang istruktura sa NNNP. Kag maki-update kita karon sa aktibong kaso sang COVID-19 sa probinsya, yara na lamang sa masobra sa 600. Kalakip man sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhopon pila ka mga vaccination center sang syudad na obserbahan nga nagjutay. Di sila kauyon sang vaccination nga ay, gusto nila ng one shot deal guro ay. Nagjutay ko no ang pagpabakuna, pagpili sang Bacolod noon sa baksin nga nagapanguna sa rason suno kay Councilor Inoy Novero. Kita mo lang na, kay ang vaksin tong GNJ, perting pilahay mo, ga sulubra, ga temprano pagapilang iban, kaga sulubra pa ang vaccination center ay perti no ga pangbakuna ga sulubra pa. Hindi sila kauyon sang tagduwa ka tublok ni ay. Samtang sa BCPO naman nga balita sa Bacolod City Police Office nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa dugay isa sa ginalantaw nga motibo sang Police Station 7 sa pagpatay kagabi sa isa ka barbero sa Barangay Mansilingan. Karon dugay-dugay sa patrol nga balita diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB, maki-update kita karon dugay-dugay sa natabong nga enkwentro sa Dakbanwa sang Silay. Nakilala na, wala pa identitiho, alias pabling lang ning lalaki nga napatay nga gin-report nga miyembro sang NPA. Mga kaaksyon, no? Ang bangkay ni Alabo, but ko nadala na sa Iloilo ni PFC Alabo nga napatay man sa enkwentro kahapon, mga kaaksyon. No? Aton hibaloon na sa report sang Negros Occidental Provincial Police Office. Samtang sa patrol karon dugay-dugay, ang report ni Aksyon Alvin Graba gikan sa syudad sang Himamaylan, ini may kang tanan sa Mag-Iloyho, 3 ang patay. Iloy kag 2 ka bata sini patay. Kag isa pa ka ang suspect sini actually
Pero man sang iya sining kaugalingon, yari man karon ginabulong sa isa ka ospital diri sa syudad sang Bacolod. Aton hibaloon na karon mga kaaksyon ang investigation sang pulis kag nano ginanggin kamunuan sang sining insidente. 3 ginang patayo ato sa Himamaylan sa Valeriano District Hospital actually ang mga bangkay sining mga biktima. Aton hibaloon na karon sa kay aksyon Alvin Graba. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, 4 ka mga persona ginaresto sang kapulisan bangod sa illegal nga pagsugal. Detalye sini karon kay aksyon Roger Gotib. Samtang sa balita naman sa National balita ni aksyon balita ni karon sa news center nato ni aksyon na din abuso pag may time kita questionable China contractor so yara sa likod sang Philippine Reclamation. Samtang libreng COVID-19 testing sa high-risk area ginapangabay ni Senator Nancy Binay. Anti-red tape body na paslawan nga magsumeter sang dokumento para sa audit sang Commission on Audit. Kag Pilipinas mayara na sang community transmission sang Delta variant suno sa Philippine Genome Center. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sige, mga detalye karon lang dugay-dugay ha, mahina ang kalaban na matamaton talang ni sa aton sining pangalagad. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod plus ang inyo sining mga program kag ilabi na sa Aksyon na BBB, i-like lang kag i-share kag ipadala lang inyo sining mga mensahe kay tirahon karon dugay-dugay pag maka-time kita mga kaaksyon. Sige, kag yara na sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa YouTubers naton by Aksyon no Radyo Bacolod. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Inanayon tani kay daw mahina gid ang kalaban eh. Sige, dali gid lang kay ari ang resulta sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Sabado, August 21, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 6 kag 15, liwat 6 and 15. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, dali gid lang ha, dali gid lang. Kay matiratanay sa aton sining mga amigo kag amigas, no? Kay Jocelyn, may lang pamati Jocelyn, no? Kay James Bornales Buendia, no? James Bornales Buendia, salamat gid. Kay Joy Mailom, kay Connie Laparan, John Resicio, kag pito pa ka mga kaaksyon ta, no? May lang pamati sa inyo. Pasensya gid ang iban kay pito lang masarangan niya eh. Ipadala lang ang hi ninyo sa aton sining Facebook page, no? John Vicente, Dore Scarlett, sa kay Aida Alunan, and Avi Halandoon Villafuerte. May lang pamati Avi or A Halandoon Villafuerte. Avi ni siguro. Kay Rolser Labadia, may lang pamati Rolser Labadia. And Analo Carisma Bermijo, kay Hob Resaba, may lang pamati Christine Minies Villalobos, Cassandra De La Rosa, sa kay Lisel Gregorio Panolin, sa kay Rinaldo Poderoso, Margie Yanson, Edwin Pantaras,
Moises Mar sa Ligan Dumipig, Martin Aliling kay Ray Villa Hermosa kaganisita Arguelles, no? Arguelles. Salamat gida. Shane Ruado kay Aida Alunan and sa kay Lilian Tadina at Kim Eriman sa kay Rochelle Regina Adjong. May lang pagpamati. Sa kay Rinalyn Hilasio, Jacqueline Lumawag, Francis Alfonso, Madam Virginia San Antonio Alpenda, and Lilia Manseba. Sa kay Josely Pulane, Rochelle Fulgencio Susana, si Maureen Nimincio Mariquet, no? Joy Tolones, kag kay Nining Grate. May lang pagpamati sa inyo. Cosi Jimenez, Michael Quezon, Araman Sinday Blasa, John Vicente, si Doris Scarlett, may lang pagpamati, no? And sa kay Cassandra de la Rosa, Lisel Gregorio Panulin, sa kay Margie Yanson, Edwin Pantara, sara naman, no? Kag lakip na sa kay Rain May, Anisita Argelias, no? Salamat gid sa inyo sininga pakigopod. Sa kay Jocelyn Cordero Hilang from Bago City monitor man. Salamat gid Jocelyn, no? Celso Chavez sa Disney. Okay, thank you gid. Celso Chavez, thank you gid Sir Celso from Cadiz City. Ayos. Sa kay Jinky Dialagdon, may lang pagpamati Jinky Dialagdon. And Ariel Sancho May Hermanes, may lang pag-monitor kay James Bornales Buendea, may lang pag-monitor. Madam Elizabeth Malaka Gamalara naman, ha? Ariel Sancho May Hermanes, thank you gida. Moises Madumipigo, assalamu alaikum, Action Radio Mustako kay John Paul. Sa Iloilo ni si John Paul, sa Action Iloilo. Thank you gida. Moises Mar sa Ligan Dumipig, no? And Madam Virginia San Antonio Alpenda, shout out lang kay kumari ko Indring Buro sa East Street, kag kumari ko Sally Hinulan Pironelia sa May Bata, ga-monitor gid sila now. Thank you gid, Madam Virginia San Antonio Alpenda. Kay Ses Valdez, may lang pag-monitor Ses Valdez. Joy Mahilom, salamat gid, no? And si Cone Liparan, tamyaw lang sa pamilya Laparan, Labanyego, kag Isparesya. Sang gatamyaw si Bibing sang Pandanon DSB. Salamat gid ko ni Laparan, no? Rona Rihida Traba, dira sa Banwasang Valladolid. Happy birthday lang kay Carlos Torres sang La RSB La Carlota. Carlos Torres sang RSB La Carlota. Manjo Arniho kay Chubbs Mapa, may lang pagpamati. Erwin Trestisa, watching from Kabangkalana. Thank you gid, happy watching live dira sa Trestisa, Jaime Flores and Juanico family. Ayos. Sa kay Francis Alfonso, ginagreet siya lang si Mamaya. Marisa Alfonso, gapamati gid siya. Ayos. Joel Espanosa, may lang pagpamati Joel Espinosa sa Arquisola Homeowners Association, Barangay Villamonte. Thank you so much, Joel Espinosa, no? Sa Arquisola or Arquisola Homeowners Association. Kay Pac Manuel Machong Pilinggon, may lang pagpamati, ga-monitor siya sa Payagya. Sige, Pac, thank you, gid. Josephine Asisor, thank you so much, gid. Andrew Manggilan Villarosa, may lang pagpamati GR Mainit Rihon, sa kay Maureen Nemisio Mariquet, no? Darlene Siquilio Batayen, salamat gid. John Resisio kag Nining Grate, salamat gid sa inyo sining monitor. Ipadala ninyo sining mga mensahe kay tirahon ta ina karon dugay-dugaya. Sige, daligid lang mga partners, daligid lang balik lang ko dugay-dugay sa aton sining pangalagad. Kanaton ang Aksyon Balita. Banat. Buliki.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 ng aton oras, 11:49 na mga kaakson. Ilang oras na lang, siling sa amigo ko, ilang oras na lang, kag isang tulog na lang, no? Hampang nasang aton siling pambansang kamao, Manny Pacquiao, ti diri sa aton bantayan naton diri by 9 o'clock buwas mga kaakson, no? Ang sambuwa mga kaakson sang aton siling pambansang kamao, no? Siling nila daw perdigana si Ugas kuno pero ti lantawon ta sa Corbada mga kaakson. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid. Kinanglan sining mga kaakson DTX 5. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ang aton oras mga kaakson. 11:51 na. Katuan tanay sa aksyon Alvin Graba, direkta sa syudad sang Himamaylan. Angot sining nataboho na nunigin masakir ni mag-Iloy ho. Ang Iloy, ang duha ka bata sining lunsay minor ang gin pangtero sini kag plus sining suspect nga daw 51 or pilang edad sa tong suspect gintiro yaman kaugalingon niya yari sa ospital subong gindala, no? Kuya Bakson Alvin Graba, direkta sa syudad sang Himamaylan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mga pasado la 6 kay nani natabo sa Purok or Barangay 5 ambot ano nga purok ni sa syudad sang Himamaylan, ha? Kuya Bakson Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Action Alvin. Yes, action Rex, wala nang madugay nakalabot kita diri sa area sa Himamaylan, partikular sa Himamaylan City Police Station sa pag-follow up no sa sining mag-Iloy nga ginduthang kagina sa aga sa Barangay 4.
sa Greenland Subdivision Barangay 4 diri sa siyudad sa Bacolod. Sa aton sini nga Facebook live action na Rex ari diri mismo timingan tagid ang Iloy no sa victim ni Mary Rose action na Rex i-try tani si ma'am. Ma'am, live ka subong sa Action Radio. Ano ang ganing ngalan ta ma'am? Rosa de Lima. Egta. Rosa de Lima, Egta. Oo. Ano mo ning mga biktima ni ma'am? Bata ko, tapos duwa ko kabilog nga ako. Oo. So ang ini nga bata mo, ano exactly pangalan niya si? Mary Rose, Egta. Mary Rose. Oo. Ang imo nga apo, Lucky Bay ni. Lucky Bahi. Oo, ining bayi pilang edad sini? Mga 1 year and 7 months old. 1 year and 7 months old. Hindi 1 year and 9 months old. 9 months old. 9 months Oo, old. 9 months Ang old. isa 7 months. ining 7 months laki ni. Lucky. Oo. Ma'am, ano gidya ang plastada kagina ma'am? Dugay na naslagop na isang living Ma'am. partner ya. Dugay na sila nag-aupda na isang live-in partner niya? Dugay na, mga 5 years na. 5 years. Why ni sila ya bata nga duha? Ining kon ma'am, boy ni sila bata nga duha o amo ni bata nila? Sa una yung asawa, may duwa sa kabilog nga bata. Ako Puro na mo nga ang sila duha lalaki. ka bata ni Alvin, dali lang, no? Ang duha ka bata ni isang lalaki. Ma'am, ining duha ka bata ni, ining napatay. Bali apo mo na ni? Oo nga po. Hindi Bata ang ni siya, pamangkot lang tablanay ang bata ya ini, isang lalaki. Ini nga bata ni isang lalaki. Hindi ang napatay na bata, gina isang nila sang bata ko. May kaduwa yung asawa. Bata ni sino to galing bata ya? Bata Ni Mary Rose? Sino to? Ni Mary Rose. Mary Rose Action Rex. Mary Rose, pila edad ni Mary Rose ni? Si Mary Rose, pinagid ang edad ni? 24 sa sininga adlaw, birthday. Subong Ay, adlaw. birthday ya Birthday pagali. subong. Subo man nga balita. Inang samsan o pa na niya nga dahil baluan niya man na nga ang birthday sang bata ko. Tag ang birthday man sang bata yang nga lalaki sa 7 months old ya subong man. Bilang dito iwiwaton sa balay sa dito sa Pukatod. Din ang Pukatod na? Barangay ano na? Ano nga barangay? Pukatod, Payaw. Binalbagan. Binalbagan. Oo. So subong kung taning adlaw, plano nila i-celebrate dito. Birthday sang apo kag ni Mary Rose Action Alvin. Dahil lang Oo. Ma'am, anong plastada gid niya, ma'am? Magluwas diriya, nag-away ni sila? wala man. Kay isang Miyerkules, ari ko, ini lang ang Miyerkules. Oo. Tapos nagpaluap kami sang bata ko sang ilang nga Mary diri sa City Hall. Nagpalista kami Ano lang man na. Tapos nagpuli kami sa ilabalay, ginpapirma to sang bata ko ang sidula. Okay man siya, kakadlaw-kadlaw sa gani. Kay pero sang inilang nga kaagahon, nakibot lang ko nga amo na ang natabo. Pero sang gabi, nakapanawag siya sa akon, sa bata ko, nga ang balay bilang daw ilimpyuhan, kay makadto na sila ini nga mga 8 o'clock tani. Pero daw na dangatan na sa alas 9, duway pa. Sige. Oo. Oo. Ma'am, Ano ang ginhalinan ginila sa Ano ginawayan? ginhalinan gid diriya, ma'am, sa inaway nila, ma'am? Pirma ko. Di mo? Oo. Pirma ko Sige, na sige. Dali lang gid kami permahan sila Action Direct, no? Nagperma lang makadali. Sino Ang tong nanay. sa tupad niya? Sino dang pwede? Samtang nga gapirma pa to si Manang to? Oo. Ariman, ang iya sininga ambot, niya, bata niya, no? Magkuta? Ma'am, ano ba nitong napatay, ma'am? Manghod mo? Oo. Ante sila, naka-istorya na siya sa imo nga may gainaway ni silang... Wala man. Way man? Wala man. Oo. So, ano gid ang pinaka-mayor nga rason nga nag-away gid ni sila dayo? Wala man na sila Wala man na ganigalin, manghod sila. Anong negosyo ni? Anong pangabuyan nila? Ito yung ginabatsag. Damo, sa maintenance na ginabot mo. Anong negosyo sini nga lalaki day? Undra. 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 Anong undra man? Ano ning magambal kita undra, ano niya? Mga... Okay. Okay. Ah. Ma'am, isa lang kabagay, ma'am. Naghambal ka nagapasingit. Sino nagapasingit ang lalaki? Base, ang yaba na. Amo si?
Di Raimundo Diaz. Oo, gapasingit siya. Anong ginabatsag diya ni Raimundo Diaz? Saya balatian damo man sa balatian. Kaangay sang? Saya lawas eh. Oo. Ti pro why ni sa nakita mo, gapangimon? stress siya? No, stress. Why ni siya gapangimon? Wala man, kaya ako ang mangod ko, wala man nadagalaga, wala man nadagalin sa ila balay. Si kaso na sa mga bata, kag sa iya. Di nang ba ang banaya siniya nga una ya di na ni? Ang bana sa nga una, diri ni... ang bana siya nga una, ni Utod. Sa utod ya. Dalaga, gina siya. Dalaga, gid. Dalaga. Ti dalagang duaya ka bata ya. Ano yung duha ka bata, ya? Bata na nila, nga duwa. Bata nila ni Raimundo. Okay. Bata ginagali nila. Tigin pamatay ya ini. Dalaga na siya. Oh, okay. Pero antes sinaya, wag iya ka sa may ginistoryahan niya nga way siya nag-confess o naghambal sa imo nga away ni sila firme magasawa pa ano? Di wala man. Why man? Wala man. Kasi na-depresa na siguro sa ginabatsag. Sus. No, pero kung mag-aaway ni sila ya, o kung gawiyat ni siya sa armas. Sino? Ang bayaw mo? Ining si Raimundo. Bayaw ya. Ano kay makadto ko na sa ilang iya nga armas ara naman na sa ilang lamisa ra sa kwarto. Makadto ko na sila kit ano. Okay. Pero pagina sa pagsulod na bispo dito sa balay nila, anong plastada dito, Day? So, sa ospital ko nakita. Sa ospital mo na. ang So, plan. pagina yan, nakitan mo, patay na gidyang utod mo. Oo. Patay na kagingiyang duwa ko inablo. O din, ang igo sang utod mo, ma'am? Sa agtang. Agtang? Agtang ang duaya ka hinablos ya. mo? Sa ano, sa guya. Sa Agang guya? isa sa ulo man. Gintiro yaman. Gintiro yaman, ma'am. Gintiro. Sus. Tatlo sila. So, ang bayaw mo, ining si Juan, ining si Raimundo, di niya gintiro ito, galing. Wala lang ko kabalo ay wala ko kakita. Pero initial subong, di na siya sa ginabulong. Ato man batay sa kulod ko no. Way pamahibalo ang kundiin. Oo. Okay. Sino pangalan mo, nagkaupod ma'am? yan ni sang bayaw ya? Sino nagdala di? Maria Ligka. Ano? Igka. Pangalan mo? Maria Maria Lisa Igka. Idka. Oo. Okay. Sino ang nagdulong dito sa bayaw mo kay Raimundo? Ang ako nga tiya. Ang imuman nga tiya. Kasi ano man? Si Raimundo, wala? Gindala to sa... Sa hospital? Wala ko balo wala eh. Ay? Wala. Di din ang mga bangkay sa utod yan eh. Kaga duaya kinablos. Ang bangkay subong sang... Solidad. Sa solidad, Oo. subong. Okay, sa solidad na subong aksyon na Rex, no? Magadepende ni karon sa Di mga ano oras kapitan kini kung- natabo aksyon Alvin? Ma'am, initial anong oras gid exactly na tabo? Mati ko mga alas 6 kay ga tawag ko siya kagina garing ang cellphone niya. Tingala gani ko wala na niya ginasabat. Katulog pa niyang duaya kinablos ang ginpangtero ni sang amay? Gakatulog pa ning hinabdos mo sang ginpang tiro sang amay. Wala ko balo. Tabuan wala man ko tum. Okay. Sinupod nila sa ila sining nga balay aksyon Alvin? Luwa sa mag-asawa ni kag kabataan? Ang kwan ma'am, sinong upod sang utod mo kaganduhan ni kabataan sa ila balay? Ang kagangyaya. Ang yaya? Oo, timbang kagangyaya. Timbang. Ato sa ila balay. Ato sa ila balay man, Oo. subong. Oo. Ang timbang Pangalan kagyaya? timbang. Si Nalin. Nalin. Si Nalin ko no aming timbang Action Rex sa bating takuha kita karon no. Sige. Sa Singi lang to karon ng timbang kagang yaya kaya to pa sa sulod sang balay. Why na daging dala sang pulis? ay i-check tani karon Action Rex kay ari kita diri mismo subong sa tubang sang police station ang Himamaylan. I-check tabi kung makasulod kag Di na lang Iloy to, dintong Iloy? ang nanay ari na di nakapirma na siya. Di na sa gani. Ari na gani pa sulod na tadiyo nakapirman tapos ka na pirma to ma'am. Tapos na. Di pa dayon ang interview mo siya. Sa Dilima. Ma'am Rosa, sa imo sining pakig-istorya sa bata mo, ma'am, may mga bagay nga ginbuhian gid siya, mga confession, kung gaaway sila. Wala. Why gid? Why gid? Oh, ano pagkakilala mo diriya kay Raimundo man? Inang do okay lang man na kay ambal gan isang bata ko. Inang buot lang man siya. Pero sa ini nga adlaw
wala lang ko kabalo kung ano ang ilang agin lalisan. Kay ti manuglakas sa samon balay, kay mahiwa to sa tang iya birthday. Pero na sila gaaway, Action Alvin? Oh, pero may lang ni sila kaaway, ma'am. Wala. Pagil sila. Do wala man sila nga nagaway. Bata gito nila nga duhang napatay to? Oo, bata ni hambal kagina ni isang bata ya. Mama, bata ya gidtong napatay. Oo, bata ya. Oo. Bata nilang duha ni Raimundo kag ni Mary Rose. Ah, okay. Si ma'am, ining bata mo ni ma'am, may mga bagay nga hambal kakagina nga plano nila i-celebrate ang birthday subong nga adlaw didto. Ano sa paglantaw nimo amo ning bagay nga ginawayan nila, ma'am? Base amo na ang iya nga base kun daw hindi siya gusto nga Magsugot maglakas bla? ang bata ko sa amon. Concert, pangimon ho? Wala lang, duway man. Way man? Duway man na siya gani gambal na kung ano. Kay sanoy pa man. Grabe no, simple lang sang rason eh. Dito ma-celebrate ang bata ko sang birthday. Tapos ato naman to gani ang iya. Pila edad na sang bata ni Manang na? Pila edad sa bata mo, ma'am? 24. 24? Ining adlaw, 24 na siya subong. Oo. Ining sikwan niya si Raimundo ni? Si Raimundo ya. Ano? Si Raimundo pila edad? 60 sa ini nga October. Ining October. Oo. Sige, Sige. ma'am. Thank you, Kid. Action na, Rex. Masakay na sila. Sige, Di sila ma'am. Thank makadto? you. Masakay man sa salakyan, ho. Bot kundi sila makadto. Oo. Base makadto man dito sa lugar pang Action na, Rex, no? Base makadto man dito sa lugar sa barangay Greenland, no? Greenland Subdivision. Di ng Greenland na Barangay- Action Alvin man, di nagadampi man? Nakita man kagina Action Rex ang Barangay 4 iya from gikan diriya sa police station sang Himamaylan going ka south more or less mga 3 or 4 kilometers gikan diri sa police station Action na Rex. Dumduma mong Going south, galingan day Mr. Tampos? Yes. Ano na nga area? Barangay 4 na siya. Barangay Yes, sir. 4 na? Oo, amo ng Barangay 4. Oo, medyo lapit lang na di. After Kasi dira, sinanta- sungal mo to sa ila sining balay, kayang timbang to gagang yaya, pwede ta pa to may sorya kung ano ginanggin kamunuan sini. amo ning mga bagay karon Action Rex, no? Kung Amo ning nagamata na ning kabataan sang ginpanglutang ni sang kaugalingon malang nila nga amay gali ni. Oo. Pila to ganing edad sang amay to Action Alvin? Manog Ni sa Raymond? na ko, no? Ha? Ining... Manog pila? Manog sa isinta, ining October. 60? Oo. Ining sa 59 October years man? old. Yes, sir. Oo. While subong adlaw, nag-24 gid ang victim, Action na Rex, nga ang iloy sa Sino mga tong may kabataan. birthday gani subong adlaw ang biktima si inang babaye? Oo, ang ining babae. O tapos ang daw may birthday pa tong isang na-mention na to, yung kabata, ano daw gin isa to? Ano? Oo, kay the birthday, do 7 months na bala, subong adlaw. Oo, so daw magka-congregate sila Action na Rex, ining adlaw man, 21, ti parehas na sila nga adlaw, nga daw luyag mo nila itingob ang ila sining birthday Action na Rex sa area sang Payaw, Binalbagan. Just so happen nga suno diri sa iloy sang victim, it seems nga hindi magpasugot. That is why naglalisay, i-check taman diri kay Sir kay Arina diri Action Rex, si Police Inspector o kung Police Lieutenant Margalio. Sino to ganing na-interview mo kay na to? Ang nanay na day Hindi galan mo gali. ang imobla na interview ding Ano pangalan mo gani day? Maria Lee. Si Maria Lee. sino Ay, na Action sa? Rex. Si Maria Lee amo ning manghud ani isang victim. Nga tong Iloy way mo gin pamangkot, sino tong ngalan sang Iloy Pero yan? sa na gambal na to. Rosalie? Oo, ang nanay way nato na lista diri Action Rex eh. Kuha natin. Na mentioner niya na ito kagina pangalan niya. O sinong Action Rex, na-interview mo no, di ng kay nanay. nang pulis? Ang pulis kagina Action na Rex na istorya taman, si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. O ari na di kay Vargas nga tingog, kay Pleco? Action Rex kay Ari Padi, way pa nato na transfer. Okay. Oo, nagrekta kita diri mo. But anyway, Ari Di diri sino may Action interview mo ta? try tingnan natin ang Deputy Chief of Police karon sang Himamaylan PNP Action na Rex, no?
si Police Lieutenant o si Police Lieutenant Arthur Margalio sining aga action arrest pero itingwaan ta sining aga na si sir sa pinaka latest investigation sa Himamaylan PNP. Sir, live kasugong sir sa Action Radio. Sir, anong pinaka-latest investigation? Action Rex, si Sige, Police Lieutenant proceed lang. Margalio. Anong Oo. pinaka-latest, sir? Sa amon subong sir nga no, ang ato niya suspect is currently undergo ni sa sang treatment sa Riverside Hospital tungod sa nature sang pilas yan sa ulo. So pero ang ato niya mga mga biktima is currently ari man sa holding area sang Governor Gatoslao Hospital dire sa Way pa sila madala sa morgue? Himamaylan City. Way pa nadala sa morgue, sir? Sa Sa Wala funeral pa. parlor? funeraria? Wala pa siya madala. Way pa, sir, no? Kay bago pa man lang nagkadto diri ang pamilya sang biktima. Anong initial nilang investigation? Sir, no, sa initial ninyo nga pagpangusisa, sir, anong pinaka-latest? Sa initial naman nga pagpangusisa is ang aton balang nga suspect naman si Raimundo Diaz. According sa iya ni nga bata nga si a certain Bimbo Diaz, nga iya father nagasuffer ni sang depression. Dala sang iya pneumonia kag diabetes. So amo man ning isa nga ginatunaan nga may problema man siya emotionally. So, in short, may psychological problem dali sa ang suspect. So saya hambal sang iyang bata. Oo. And prior this, antes na itong insidente, ano sir, may mga pagbaisay sila, naglalisay pa ning mag-live-in partner? According sa aton nga witness nga si Miss Annalyn Sipida Isabio, prior sang nabatian ang apat ka lupok is nabatian niya ni nga may certain argument ang aton nga suspect kagang iya nga live-in partner. So during that time after sina mo na may nabatian siyang apat ka lupok kag nagdalaga na siya gwa kag mangayo sang bulig. Sir, gambal ka, may argumento sila. Are you referring to sa diin? Suno sa iya nga initial nga nabatian niya is kagato sa aton ng investigador ang part sang ilang arguan is ang ato ning biktima is birthday niya. Gusto yan ni Tani mag-spend sang birthday sa Payaw, sa Pukatod, Payaw. So ang ato niya suspect do hindi part sina is hindi siya magpahanugot. So pagkatapos sinamo na ng nabatian niya nga may nilupok na natabo. No, ang diri sir, din ang igo karon sa mga victim kay sino ang una niya nga ginluthang antes ginluthang sang suspect ang iya kaugalingon. Ang aton nga ang sa ina nga bahin is hindi ma-determine kay sila lang to ang sa sulod sang balay, hindi ma-determine kung anong sequence, kung sino ang ginuna niya tiro, kung una at paniro sila kag tapos gintiro yang kaugalingon niya or sino man sa tatlo ka biktima ang ginuna ya gid. So ang nano lang gid isang mga nature sang injuries ang aton ng mga biktima. Yes. Sa sulod mismo sang balay sir, di napahamtang ang babae ang ining victim sir. Ang babae sa nakita ko nga mga pictures ng aton ng investigador is napahamtang siya dapit sa sa sulod na sang ilang kwarto. Tapos ang isa ya ka bata is lapit sa pertahan sa mga kwarto. Kagang suspect ara man sa sa may sa sala nila dapit na lugar. So, ang ining suspect, ginuthang niya na ang kaugalingon niya within sa sala na. Oo. While ang mga victim niya sa kwarto ng visitor. Oo, yes. Oo. Action na Rex. Sino to ang lantos ang Iloy to gani, Action Alvin, pasulit kay Sir Dabing? Sir, ang pangalan sang Iloy ba lang ang nagkadudi ka din? Wala ko pa kuha sang pangalan. Ang ngalan sang biktima? Ara lang sa sa aton ng investigador. Okay. Pero ang pangalan sa biktima? Wala ko ka istorya sa ngalan sa Iloy. Ang ngalan lang sa biktima is ining si Mary Rose Idka. Mary Rose Tapos Idka? ang duwaya ka bata is minor de edad ni, isa ka babae nga 1 year old and 9 months
kag isa ka lalaki nga 7 months old. Oo. So, ang laki, ang suspect, amo si... Ang atong suspect is si Raimundo Diaz. Sir, by the way, anong pinaka-latest medical bulletin diri kay Raimundo Diaz, sir? Si Raimundo Diaz is hindi pa ma-determine ang iyang situation to, pero may tungod sa pag-refer siya to sa Riverside Medical Center sa pilas siya sa ulo, medyo araman siya natuon sa critical nga bahin. Pero kagina, ginabulong siya sa May Valeriano Hospital. Conscious man siya. Sa pag-assist kay sang aton nga investigador is ang aton nga suspect may signs of life man, may vital signs siya, pero nagahigda lang sa log, kagin dala na lang sa sang stretcher sang aton nga rescue kadto sa hospital. Anong gingamit ni isang suspect ni? Sir, ano mga recovery ta sa lugar? Sa lugar na recover tong yang super 38 caliber pistol kagang 4 ka kaslag. Hindi lang ma-determine ang kadamo. Ang may chamber pa ining may bala pa ni sa sulod sang magazine. Barrel? Kagang empty shells nga araman sa area. Nag-scatter. Pilang empty shells? Ang empty shell ya. Ang empty shell 4. 4. Pero may nabilin pa sa chamber. May nabilin pa sa chamber at sa magazine. Okay. Kada tiro yan igligo ni? Subot sing ganun, sir, kung dandaon ta, ang distansya sa pagtiro niya sa asawa ya, ang distansya sa pagtiro sa mga bata ya, rapitanay lang. Hindi siya namon mahatag ang approximate na distance kung may posibilidad na kay tungod sa sulod balay, lapitanay lang din ang pag. Nanon ikaw, kabugtaw na ni ang duwa ka bata? Sanggin pang tiro ya? Sir, sang gitiro ni mga kabataan, ano may posibilidad bugtaw na ni mga kabataan? Hindi pa na namon hindi namon ma-determine pa kay why pag kami ka kuagid sang full nga statement sang aton nga witness. Subject pa na sa verification kag sa sa further investigation sa aton investigador. Sir, thank you, good sir. Action ang armas to nga gingamit na recover nila lawas sa Na-recover niya maslag ng armas. to kag empty Common shells. possession sa mga armas. Na-recover nila Action Rex. Okay. Custody sa aton na investigator on case. Yes. So, Sir Margallo, thank you, good sir. Not unless Action Rex may dugang ka pa Okay na, okay na. police. Okay na. Sige, Action Rex, base makakadtumang kita sa lugar. Kagkatuan yung gitong lugar. Kag istoryahan ta to si Adeline, no? Adeline to, sir. Ang yatimbang. Si Annalyn Sipida Isab. Annalyn Cepeda, Action Rex, no? Lapit na lang da sa area mo. Yes, Action Rex, no? Lapit man. Kaya magka-istorya ka to sa mga kaingod nila to. Kung may mga kaingod to sila, ano to kung subdivision to? Greenland subdivision sa Barangay 5. 4 rather, Barangay 4 diri sa siyudad sang Bacolod. So maning sitwasyon diri Action Rex kag magapadulong mo kita to at least para ma-check man naton ang mga pictures mo dali og tay padala di dayon Action Alvin makakuha ka na mga pictures dira liog ta kay lead sa aton diri nga expert to. Yes. Pictures ang armas. Yes, oo. Kag ting mga recovery dira plus ang iban pang mga pictures sa area da Action Alvin. Roger on that Action Rex na ipadala isang din naton gagatuan tagid, no? Kung wala siguro kagara lang sinsaktong bana ni daw kaaga pa man ni daw ka bag-ulang bugtaw pinaniro ya ambot kun I don't to Action Alvin, no? Do sa kabudlay hangpon kung bago ka lang bugtaw, siyempre damo pa man hilikoton mo damo, tinga gin pang tiro ya gid niya dayon. Basi kagabi pa ni ang ila sining hiligutanon nga mag-asawa. Posible na Action Rex sa maning mga bagay nga dapat hindi man pwede nga pagbugtaw mo, dayon mo pa niro, do hindi man naguro insakto Action Alvin ha. Oo, kung may unless kung daw lain kaya utok ti mahimo mo na and not unless kung may ginabatsag kagidya sa lawas. Anyway, sa allegation kag normal ang paminsaron mo bisan may ginabatsag ka sa lawas mo, pwede ka man nang ka mapaliwaliwa ta diyan na yung may higot ka di mainit nga kape or may istorya di sa mga kaingod ta daw mo na bla.
Ang nang pinaka-importante kung tanida, at least kahit paano para ma-release man, ang ginatawag ng Kumuning pinang-ubos. May lang kayang timbang to gagang yaya, wala iyagin pang tiro yan, no? Na ang timbang sunod diri kay Sir Maggalio kagina nakabate amo ning nakabate sang lupok makaapat ka best action Rex. Grabe. Inaya si ang timbang nila si Annalyn Guro to in-check ta ni karon dito sa lugar kag basim ka istorya man kita action na Rex no. So far amo ni ang istorya ta na interview tarang Iloy ni sino to ganing biktima to? Si Mary Rose. Mary Rose, Iloy ni Mary Rose, ang utod ni Mary Rose, na istorya to na, plus ang pulis. Ang kulang na lang dito sa area, sa balay sang biktima, kag sa mga katimbang to kag Yaya Jackson Alvin, base kung makakuha ka to ibang pagid nga mga information Roger on that action Rex no. Muning tinguan tagid subong adlaw. Dito man mismo no sa lugar sa Barangay 4. So muning sitwasyon na dire no sa area sang Himamaylan City Police Station. So with action Nixon Tahom, ang ka-action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba, balita gikan diri sa syudad sang Himamaylan. Ini may kang tanan sa sining subo-subo maning balita no. Pagpangluthang sang bana sa iya sining asawa sa duwa sining ka mga kabataan, bata gini nila iya gali ang duha ka mga kabataan, patay ning duha ka mga bata ho, 1 year old and 9 months kag 7 months amo ring patay. Kag ang asawa sini kag tiara pa sa critical nga condition sa Riverside Medical Center. Ang suspect o kunang bana sini nga nagpangluthang kaina dira sa purok Barangay 4 blamo. Barangay 4 sa Greenland Subdivision, Barangay 4 sining syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Subo-subo maning balita no. Ti ang negosyo sini daw kay ukay no. Ang negosyo nila sini ti isang matabo basi kag i-power kaina kay di man lang magsugot kuno do amo man lang nakasimple hindi magsugot ang bana nga didto hiwaton kadlawan pa subong ni Mary Rose ining isa sa mga biktimang Iloy kadlawan niya pa subong adlaw ti kadlawan patay sa iya ho. Do mo man lang na kuno ginlalisan ambot ko na nung kung iban pagid nga ginlalisan nila nga naglabot sa punto nga ginpangluthang sining bana ang iya nga asawa ang duwa niya sini ka mga kabataan plus ang iya sining nga kaugalingon. Subo-subo maning balita sa Sabado. Sige, Aksyon Alvin Graba. Maninguha pa si Aksyon Alvin Graba sang iban pang mga balita sa crime scene mismo sa puluyan dito sa area sang Barangay 4 si Aksyon Alvin Graba. Salamat kay Aksyon Alvin Graba kag Aksyon Nixon Tahom direkta sa syudad sang Himamaylan. Sa mga kaaksyon ta, Santon Plus Herbal Capsule, no? Santon Plus Herbal Soap. Ang sari sa ERB sa sininga adlaw madro kita na iho sang mapalaro naton nga tagdaog sang SAP anniversary sa ERB. SAP anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos
pesos po da, kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot-tukot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos mga kadtutan ay sa ato siling winner. Ang wala nagasabat siguro ipangkwanta na sir, no? Kay tingwanta ring iban nga magkapasako po. Dito na di pag-ibalik ang mga kuwanan niyo. Kay ang iban siniga hulat-hulat pa rin kung sinong pwede nga gabuton mo. Ari na siya ho. Kay sigurado na Pacquiao kag ugas sa buwas mga kaaksyon sa Aksyon no Radyo Bacolod, no? Ario, winner taniho 500 pesos mga kaaksyon. Hello, mayong udto. Mayong udto. Sinolihog ni madam. Sinolihog. Alberta Sian. Pilay edad mo? 7 katuig? 70. Si Alberta Sian, 70 years old. Taga din ka gani ng Alberta. Sa Talisay, sir. Talisay. Sigurado na nino. Anong ginapamatian mo subong da? Action Radio. Aksyon Radio. Ano nga programa, madam? Tune in, tune out niya. Tune in, tune up. Alang taon-taon makasabat ka sa tune in, tune up mo. Anong programa ang ginapamatian mo subong? This is my life, Mr. Lugay-Lugay mo. This is my life gani. Before sang this is my life, ang subong mga programa, tanaw-taon makasabat ka. Ano subong programa ang ginapamatian ni Alberta? Nang konser, ang balita, Blasir. Ang balita gani, anong title gani? Okay na sa balita. Ako bala, kisalang ko mamangkot. Basta piyo. Ano? Nga programa ang ginapamatian mo sa silingod to? Ara sa aton nga kuno? Nga Facebook page? Ara bla? Lang tawag bla o kay ara sa ano? Aksyon? Rex Cantong, sir. Rex Cantong gani. Ako gani na si Rex Cantong. Pero anong ngalan sang title sang programa ta? Subong aga? Wala kagig karon 500 pesos. Aksyon? Action Radio. Aksyon Radio gani ginapamatian mo, madam. Simple gid lang na aksyon liwatanay, no? Si Alberta Sian, 70 years old, taga Talisay. Amo ni nga to sining gin-connect subong adlaw. Nasabat dyan pero isa lang ginapamangkot ko siya mo, isa gid lang anong titulo sang programa ta sa sining adlaw, madam? Banat Bulig. Ano? Aksyon Balita Banat Bulig. Amo na tandaan mo na, Aksyon Balita Banat Bulig. Amo na si Aksyon BBB in short, Madam Alberta Sian, thank you. Kag congratulations, 500 pesos ang batonon mo. Ulat-ulaton mo lang dama-dama by Monday, siguro mapadala na da. Pagi sa aton sining kwarta padala or nano ni magtawag pera padala or nano dira, no? Madam, thank you gid. Salamat gid na mapabutsyag ta, Madam Alberta. Salamat gid, sir, sa Action Radio. Sinong ga-coach sa imo da pamanan kung nagaron mo? Sinong ga-coach sa imo da? Mga bata. Sige Thank you gid. Salamat kag congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations! Salamat gid Madam Albertas siya, no? From Talisay City. Congratulations! Ikaw ang winner ta sa SAP anniversary sa ERB, no? 500 pesos mga kaaksyon, no? Daligid lang action art tay hupon kadtuan tanay si Mr. Magahin ang aton sining isa sa mga panelist buwas sa aton sining coverage sa Pacquiao Ugas fight, no? Tilang taon tani ko nanong mapabutsyag kag ambot kun si Ugas may fight. Ati may fight gid eh. Boksidor eh. Unless kung masakam ka, gilayon sang isa ka tapungol gikan sa pambansang kamao, Senador Manny Pacquiao ti tulugan ka. Pero kung hindi man siguro depende pa ni buwasa kay ti may tapungol man kada isa mo, may boxing nga ginatawag mga kaaksyon. We have ang ato sining partner si Mr. Magahin ari sa piyak kalinyata. Hello sir, mayong udto si Action Rex, Action Radio. Yes, Action Rex, my partner in life. Gani, may partner in life. Ti kasado tabuas sa ato sining coverage sa Pacquiao Ugas fight. First of all, anong ginalantaw mo ning palabuton round by round, sir? Wala lang masiling ko gidyano sa akong nga pag-analysis wala Action Rex. Ini nga away, makwan ini, tama man ay ka-suspense. Kaya hindi man basta-basta si Ugas nga kontrahon ni Manny Pacquiao. No? Dong may changes, no? Di siyempre, tungod lang ang disgrasya sa mata ni ang original to lang away kita ni, no? Hindi na madayon ato, si Gandin Bulos, ini si Jorgenes Ugas, si Olympian boxer ini, kag siya ni nagauyat sang corona, sang WBA welterweight division. Isa ini siya kakubano. Kag Olympian medalist ini siya. Sang Beijing Olympics bala. Kag ang record kasi hindi basta, no? Kag ang nagkalatabo, siyempre, ang original na ang awayo ni Pacquiao hindi nabla mo. Amo na nga sila isang iban, basi bala ako nili, pipitsugin na lang. Gani? Kag tandaan nyo, Ged, ini si Ugas, si Jorgenes Ugas, siya ni nagauyat sang welterweight division championship belt. No? Hindi, siya ang kampiyon. So hindi man nagili basta-basta, Sir Roland, no? Inkwentro ni Manny Pacquiao ni? Yes, no? Kaya ang katuod lang din, ang sining performance man, hindi man basta-basta kasi magsiling kita gani bala Olympians, no? Medalist ng Olympians, di quality boxer din ni. Kabalo naman kita nga once magsiling kita gani nga Cuban boxer. Dira gina naghalin tuod na sa Cuban boxers na bala mga boksingero halin sa Cuba ti daw mga mayo gid ni sila. Kag hindi ni sila basta-basta nga mga boksingero, ginatawag ni sila mga scientific boxer, Action Rex, no? Kag ang record siya nagapakita gid nga maayo gid siya nga boksingero, no? Kag matiling man naton nga hindi ni siya nga gid pulot lang. Correct. Nga ipainkwentro na lang ni sa kay Kwan, kay Manny Pacquiao. Oo, kay siyempre na disgrasya atong kontra iya gid mata. Amo to tani ginahulat-hulat sang tanan. So that is why nga na-set na no ti daw sa pagkatuan mo mga 11 days or 10 days na lang tani. Inkwentro na pero amo to nagkalatabo mga ang mata ni Pence, no? Na kwan na topi na disgrasya gid. Ang kwan gid ang retena. Major operation gito kasi mabulag ito ang isa. So amo na nga din buslan na lang hindi sa kay Jorgenes
Yugas. Si ari Yugas, sir, by the way, anong mga chances do hindi tagid familiar si Yordinis Yugas nimo sa iya mga hampang ni? Anong chance ya be once nga igo si Manny Pacquiao or anong chance ni Yugas ni Yugas? Ang kwansinde, magsiling gani ko bala scientific boxer, wala siya gadikit sa kontra. Gantad siya. Oo, kay mataas siya. Mataas pa siya sa kay Manny Pacquiao. Nag-height ini siya nga more or less 5'9 o 5'10 bala. Di tama, 5'7 lang si Manny Pacquiao. Bintaha din siya sa silang nabalawd naton bala sa boxing height and reach advantage. Sa iyon pa, ang kataason, kagangiya nga karawkaw bala. Malaba, o lagba. Amo nang bintaha niya. Kag ang iya sinis ako natunan ko ni sa iya nga mga away Action Rex. Kwan ini siya, tuo ini siya. Okay. Right-handed niya si Yugas. Si Manny Pacquiao ya. Right. Wales. Wala. Yeah, wala. Ang terminology sa boxing, kung wala ka, southpaw. Southpaw. Pero kung sa tuo ikaw, orthodox. Okay, so tao lang nga walis magsulat, di ba? Ballpen ang wala. Na? So, ang tuo naman niya, amo ni tuo ni orthodox ini si Yordones Yugas. Ang iya sini nga pamatay sa nakita ko sa mga away yung previously, ang pang-knockout niya sini is iya nga right straight tuo ya. Hindi ko pwerte ba daw kwan ba? Kung sa aton pa daw, kung sa magbayo ka pa sa lusog ni daw halo. Correct. Daw mo gina, ang ako nga pananaw siya nga tuo. Amo ning iya nga killer punch. Amo na, nga subong naman, ang game plan naman nila ni Manny Pacquiao sa ilang kwan ni Manny Pacquiao ya. Sa side ni Manny Pacquiao, anong mga game plan nila para sa sininging kwentro nila buwas? Yes, do kay gintunan nila maayo sa pila ka bulan bala. Ato bala si Kwan, ang iyabla nga kontra nga original ng defense, walis man ato. Okay. Walis ato. Si karon, gulpang, ini si Yugas ang maengkwentro niya. Too. Si, nagbaylo sila. Nagbaylo sila sa taktika naman. Pero, tungod sa ka-experiensyado naman ni Manny Pacquiao, madali yan lang na ma-adapt. Ma-adapt ya, oo. So, amo ni posible magkalatabo buwas nga adlaw. Ini si Yuga, siling ko na iliwaton ko, scientific boxer. Okay? So, meaning, why gadikit? Ga-counter puncher lang, ga-jab straight hook lang, gasod bulpi lang ng tuuya magbuslog. Amo nang balantayan din sa part sa kay Manny Pacquiao, kaya amo nang killer punch niya. By the way, taga-antabla backgrounder anay sa promotional lang nga side. Okay? Di bala si Pacquiao kag Vince Kidjaya ang kuano o aton nga tawag sini, ang original. Ini si Yugas, may away man siya sa sini nga promosyon. Undercard lang galing. Hindi sila main event. Oo, kaya main event sila ni Manny Pacquiao kag ni Prince mo. Na-disgrasya ang mata ni Prince, so therefore, hindi na madayon sila. Ari man natabo sa kay Yugas. Ang iya man nga mga challenge mula sa iya para sa welterweight na championship man, 12 rounds, na disgrasya dako-dako ang katra agtanggit. Amo na galing nga nagsaylo man si Yugas. Sila ka-stitches ang mahimuti within 10 days. Hindi pwede makaaway Pwede ka pakaayo ang pilas mo sa itong kontraya. Kay na-aksidente man sa during hindi magsiling nga maglapit na balang away. Gamay nga sparring na sila session, sparring. Tuturay ginaya sa tapungulay, nakuha sila sa sparring partner. Na-disgrasya man ang kontrahon ni Yugas. Si man ang kilay sa to. Amo na nga sila na lang nga duha naging kwentuhanay. Oo. Pero
wala ina din plano. Disgrasya gid. Pero buwas nga enkwentro nila sa imo nga pag-analisar, may knockouts or knockdown nga matabo sa ila ni sir? Dalo ka diri sa kay Manny Pacquiao naman nga side. Tandaan mo gini partner Rex sa aton man tagpalamati diri sa Action Radio. Diri na ni i-prove ni Manny Pacquiao nga tumbahon niya gid si Yugas. Ipakita yang may persa pa sa bisan may edad-edad na sa. Yes, kag nakita ko ang preparasyon ni Manny Pacquiao subong grabe gid. Oo. Puwerte gid. Basi kaya i-focus ang iyang sitwasyon diri sa Pilipinas paghalin niya do nagplastar sang madamo nga mga ebidensya against sa mga tao. Basi na ipaupok sir, di man? Di amo ning tutuod gid sa patag sa boxing abi anay no. Di na political na nga side no. Sa patag sa boxing diri ni i-prove ni Manny Pacquiao nga bisan katapusan ko na ni nga away para sa ako nagapati ko win or loss last fight na ni Manny Pacquiao para sa boxing niya nga career no. Tika diri niya i-prove gin tuduhan niya gi preparasyon si Pence na disgrasya karon si Yugas ang maukpan pero para sa akon man so blessing in disguise man ini para kay Manny Pacquiao. Kaya nga, diri man ma-prove yung liwat nga makuha yung liwat ang corona sa WBE. Gani. Kaya hindi bala siya nag-auyat sina galing sa malapit 2 ka tuig kay kumo nag-pandemya, wala na siya kadepensa. So, inactive na siya kuhaan ka na sa corona, sa mga bel. Nag-away naman si nagbikan amo na nga nakuha ni Yordanes Yugas ina nga corona nga siya naman ang champion. So ang guaya dire Action Rex daw ang kuan bala si Manny Pacquiao daw siya ang challenger. Correct. Na para maagaw. So daw blessing in disguise nga nagkala-aksidente ni ang mga kulontrahon kag dira yan naman atubangon para makuha ya ini nga corona. Muna siya. No? Pero expectaron ta, ang akon nga pag-analysis, kabalo ka naman partner Rex, no? Every time nga diriya sa Action Radio, maghatag kita sa mga analysis, objective bala, meaning, patas. Correct. Hindi Why isang ginadampigan? Oo, kay balo ka partner Rex, balaan mo nang gina no sa aton nga pag-ukdanay bala for a lifetime. Lifetime gito. Amo ni sa patag sa boxing, pare ha. Once si Manny Pacquiao mag-away, ginapang katagid ka ikaw sina kag aton nga mga listeners nga wala ko ginakabig ko galingon ko nga Pinoy ko. Correct. Kay maapin gi ko lang utanan kay Manny Pacquiao. Pinoy kaya mo. Galing kay ginabutang mo gid sa neutralia permiya, sir. Yes, no. So, amo na diri ang nakalain niya sa aton diri sa Action Radio, Action Rex. Di na mo magpamati, no, sa mga nagahatag sa mga analysis, mga komentaryo sa boxing, ang aton diri patas. Correct. Okay? So, amo ni sa bahin ni Manny Pacquiao siling ko nga ginakabig kuya ko galingon ko nga hindi kuya Pinoy posible Afrikano ko o Koreano ko o Japon ko kaya para wala ko sang apinan sa paghatag sa analysis so sa bahin naman ni Manny Pacquiao amo ini kay kumo mataas ang kontra ini nga si Yugas kag kuan ini scientific boxer ang matabo sa kay Manny Pacquiao sulungon niya ni sudlon niya ni tanan nga sudlon ang away. Gamitan isang footwork, in out, sulod nga sulod. Ang ginatawag naton sina in-fighting. Hindi ba lang ugali isang boksidor nga siling naton daw ga fighter slugger? Amo na siya. Amo nang himuon niya gid kay manubo siya mo. Gani. Manubo siya. Kag na-prove na ni Manny Pacquiao sa mga tagdas nga mga kontra. Ambot din taas si Yugas kag atong mga nakaengkwentro dahil sino pa na to? Ang nagliligad lang ang engkwentro luwas sa kay pareha sina kanday Margarito. Margarito. Kanday, si Golden Boy. Golden Boy ba? Golden Boy?
Taas man to sa mo. Tag 5'10", almost 6'5'11", tagakan Oo. ito. Kaya ang ginahimo ni Manny Pacquiao, ginasulod niya na away. Amo man ni siya gyapon nga strategy ang imuon nila. Oo. Kay karon, ang bentaha di sa kay Manny Pacquiao, ang speed, ang kadasing, correct. tag ang power sa inumol niya. Na siya ang bentaha sa iya. Pero may disbentaha man sa iya. Ano? Kay mataas kontra. Gani man. Paglagba man karaw ni. O ang habo yan na sang sumbag, kay babaw. Tandaan nyo gini kung nagasumbag ang isa ka boksidor o bisan kita gani may singiton bla kita nga babaw makapoy. Dali ka kapuyon. Amo na sang sa ang sumbag halin sa babaw padalom. Yung hindi makapoy. Amo na siya ang disadvantage sa kay Manny Pacquiao. Kay kumo manubo-nubo siya. Pero ang bintaha si Lingko, ang kadasig, ang speed, kag ang kabaskugon niya. Amo na sa kay Manny Pacquiao. Kag siling naton, ang sa paniil naman, magsiling ka na yung paniil bla footwork. Ini si Manny Pacquiao may advantage. Kay kadasig maayo nagkuan na gid ang iya, diin bala nga naglawig si Manny Pacquiao sa boxing, nagdasig ang iyang footwork, iya paniil. Amo nang bentaha sa isa ka boksidor. San i-compare ta nga disadvantage di sa kayo, although mataas siya, pero sa nakitaan ko sa iya nga mga fight, medyo flat-footed siya. Amo na, once gani flat-footed ang boxer, makuha na, no, hina iya nga movement. Daw hina galing iya nga kuan nga sikad ya. Unlike kung di ka flat-footed, nga dasig kaya mag-movement, dasig mga movement mo da, pag-iho mo? Mag-atras ganti bla, atras ganti, namo na siya. So, amo nang disadvantage siya sa kayugas. Kag, ang ari pag-yun, nakitaan ko man, na the way bala mag-deliver sang inumol, sang ilang na sumbag, ini si Yugas, doon may pagkakwat, doon may pagka, hindi bala snappy, na balang daw ka instant. Daw pa wala lang? Basta lang maghabol siya sang sumbag, doon may kwan pa. Doon may pugong-pugong? Daw may kwan pa, doon may distansya pa. Sino ganing ning last nga na-enkwentro ni Yugas na ni Yugas? Ang last lang na-enkwentro, sir? Ang ano? Ang na-enkwentro, yung boksidor bla, nagligad lang to? Si Yugas bla? Isa ka Meksikano ato, nag-perde niya. Ganit na daw gito? Amo to nga nakuha yagid ang corona. Okay. Kaya mabalaan ta na, buwas ko na nung mga performance ni kagbantayan diri sa Aksyon no Radyo Bacolod, buwas ang coverage upod sa kay Mr. Roland Magahe. No? Sir, salamat gid sa pila ka tinion ta, kita-kits kita buwas. Okay, no? So, partner Rex, no? So, hindi naman kita ni ka-diborsyo sa imo. Damo tani daw mga kwan man. Ang importante may dala ka lang sang CMD. Okay. Importante na kay siling ko ka-disgrasya man ang aton nga mata. Mayan na nga may ipatulo man tagal. Alaban amo nang importante, sir mo. Siling ko may joke ko gani sina sa aton mga amigo. Diyan nga, wala madayon kay Prince kay Pacquiao. Kasi siling ko, kung napadalaan lang dayon si MDI drops, napatulo ato no? Pero sige, pero at least sige, sir. At least masiling natin na tagaan sa mga idea aton mga listeners nga. Hindi sila buwas magano, dire sila tutok sa Aksyon Radio. Pagka 9 o'clock buwas, tutok na sila tanan sa mga kapihan, sa mga kalanaan, mga kabalayan, no? Last 9 buwas. Yes, no? Okay, no? Sige, sir. Thank you, Gid. Okay, diretso taning oras ta buwas. Ayos. Ang alas 7, ang alas 8, siyempre, si MD, pagkasunod sina ara gyapon na ng siling nila, si MD gyapon na. Laban. Si Manny, daog. Sige, ayos, sir. Thank you, sir. Magandang sa right straight ni Yugas kasi may pamatay man to. So, Pagdarex, thank you so much, ha. Please, pagkaanta sa idea sa kung paano ang magkalatabo, balabuas, sining enkwentro
Pacquiao, the legend versus the Olympian nga si Yordenes. No? Sige, Thank you, Gid. Okay, thank you, Gid, Kita-kits sir. tayo. Salamat, Kita-kits Gid. tayo, Brad. Okay. Ayos. Sige, thank you, Gid. Salamat, Gid, Mr. Roland Magahin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Buwasa, bantayan ta mga kaksyon ng sambuwa sining duwa ka mga bantugon nga mga boksidor sinuayhan mapalaron taga Cuba or taga Pilipinas, no? Buwasa, dire sa aksyon na Radyo Bacolod, mga kaksyon. Sige, kantuan ta na yung balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pila ka mga vaccination center sang syudad na obserbahan nga nagjutay kunong mga nagapabakuna ho. Pagpili sang Bacolod nun sa vaccine, nagapangunang rason suno kay Councilor Inoy Novero. Amugid man ni siguro, no? Kantuan tang balita ni Aksyon Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Rex, amo lang naobserbahan ni Councilor Novero kag upon na diri sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag subong man Mayor Ping nga naglibot sila ng gigan nga adlaw bla kag nakita nila Aksyon Rex nga tuman ka jutay ang nagakadto or hindi man nagligid ka tuman nga jutay kundi naglubo idang numero sa mga bisan pagsugod to sang G&G to daw kadako gid sang volume sang Johnson & Johnson Blackson Art nga nagapabakuna unlike sa iban nga mga vaccination niyo. Okay lang yung AstraZeneca, damo. Damo. Damo yan sa AstraZeneca. Sa Inumak, ilaksunik sa jutay. Gani. Kung mabalali lang sa Inumak, ilan na nabinyo, nagasaylo sa iban ng mga lugar, no, ang Bacolod nun. Di sila white naman mo, although nati ang siniguri ni Councilor Novero, sige nila sila education campaign sa publiko, na pinaka-the-best mo on the Action Rex, magpabakuna mo kagang available na vaccine, amo ni magabulig. Agon na kung kaso, gimana ginapangayo, abi mahalitan ka sa COVID, at least hindi severe ang imo sini na mabatyadan. Isili nga isa inisang tinuan karon sa EOC sa bulig sa mga barangay officials sa mga pangupkid sa publiko nagkinahanglan na luman na branch ng vaccine ang importante may ara available kag dapat nga magpabakuna kit. Yari si Councilor Inisito Novero na chairman man sa Committee on Vaccination Center. Naglipot man kami ni Mayor, kay Vice Mayor. Kita namon, basta gani mga Sinovac daw medyo jutay ang audience. O kung nang nagababakuna, ginapili nila, ginawa nilang Pfizer. Ting Pfizer mo, naubos na. May Moderna kita, may AstraZeneca. Anyway, the best vaccines are the vaccines that are available. Kung Sinovac mo na, that is far better than having nothing. Edukasyon diapon sa mga tao, mas maayo nga mabakunahan kasi wala kita kabalo kung anytime, God forbid, as we pray always, pero anytime insidente nga hindi nato malikawan, base makasulod ang virus sa lawas ng tao, kung wala sa nabakunahan, delikado. Pero kung nabakunahan siya bisan sa Sinovac, hindi siya maglalapot sa severe o kung patal nga sitwasyon sa infection. Amon Action Rex ang parayag ni Councilor Inisito Novero. So na-expect siya na publiko at least sa ila sining mga vaccination center kintalana sa city padayon na magkadto kag hindi na magpili kung ano na vaccine ang ila sini gusto niyag na ipabakuna sa ila. Walang balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo aksyon at ihupuno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dali gilang Aksyon Brian, Aksyon Eric Magbanwa kag sa iban pa naton nga mga action reporters. Diri kita nayho, may tisiko lang balang imo sining lawas kinahanglan ta vitamin C, may tisik
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a... Ayos, sige, dalig lang ha. Sa mga kaaksonta kay Miles Verano, slingya Sinovac is designed for Asian. It's safe. Salamat gid Miles Verano, no? Ana Sinoro, salamat gid. Dolorfo Irene Chotse, greet ko lang si Tatay Abraham Dolorfo. Okay, sa kay Hel Javier, Philippines win. Thank you, Gid Hel Javier. Yos sa kay Paul Spat, salamat Gid Paul Spat kay Hel Javier. Tamiyaw lang kay Tatay Adolf kag kay Nanay Milagros sa pamilya Ganza dira sa Camil, Barangay Camilin isa or Camil. Barangay La Granjala Carlota, from Molino, Cavite, no? Ayos, dagang salamat gid. Kay Alberta Sian, winner na to, no? Sa aton sininga SAP anniversary, no? Thank you gid. Congratulations Alberta Sian, no? Nag-message din siya sa akon, no? Sarah Jane Bigasa, mayong to Action Rex watching from Silay, no? Thank you gid Sarah Jane Bigasa kag may lang nga pagpamati kay Jarm Cordoba kag Bigasa family.
Rodora Sioco, gamonitor sa Hong Kong. Thank you so much, Rodora Sioco. Franklin Pedronia Toledo, may lang pagpamati, Franklin. Great lang Lula Flora, kag pamilya Loriano, no? Sang Sitio, Minnesota, Barangay Sagang, La Casiliana. Sa kay Joe Vician, nagdaog ako nanay. Bata, yan ni si Joe Vician, no? Thank you, gid, Job. Salamat, gid. Thank you, gid, Joe Vician, no? And sa mga kaingod dyan Aluna Andigan Git-Git, may lang pagpamati, no? Aluna Andigan Git-Git, no? Okay. Dindo Sariego and family Sariego, especially sa Mrs. ko nga si Lorlene kag apo ko si Kimi Sariego. Leonila Tarosan sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Alex Montesa, may lang pagpamati, Alex. And Cory Bidaha, sa kay Kivik, may lang pagpamati, Kivik. Okay, sa daligid lang, no? Okay. Daligid lang. Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang pagpamati. Pelton Lipora sa Pasay City, salamat gid. Ismael Mortala, no? Amuni siya, hindi man ni amuni. Ismael Mortala, ba nagsinabad ka naman din, no? Humalumina, may lang pagpamati, Humalumina. Nobem Juanitis Maghari, no? May lang pagpamati, gamonitor ko di sa barangay Villamonte. Great ko lang pamilya ko sa Sitio Barrio Daan. Thank you so much, Novim Juanitis Maghari, no? Keniel Brian Balues, may lang pagpamati. Mike John sa Moldiseva, no? Tamyaw lang kag happy paniaga dra sa Moises Padilla. Tamyaw ko lang na Lagon Boys. Thank you, gid. Salamat, gid, Mike John sa Moldiseva. George Gargasiran, monitor from Sumag. Thank you, gid. Dino Alec, salamat, gid. Patrick GRB Disina. Thank you, gid. Gani man. Sige, salamat, gid, Sir Patrick GRB Disina, no? Jerry Limaco, may lang pagpamati dra sa Bangga Tutong, Barangay Filisa, ho, sa kay Jerry Limaco, no? Okay. Way na to sa babaw. Naubos na. Ayos. Sige. Sige, sa iba naman karon dugay-dugaya. Mahinang kalaban, daligid lang mga kaakson. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigidamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time launa 9 ang aton oras kadtuan ta na balita ni Aksyon da Brian Morden gikan sa Kapitolyo Probinsyal ini may kang tanan sa Alkaldesang Don Salvador Benedicto igadoso ang moratorium sa pagpatindog sang istruktura sa NNNP no kag kalakip man aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya yara na lamang sa masobra 600. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian? Aksyon na Rex Luyag nga iduso ni Don Salvador Mayor Benedicto Mayor Martin de la Cruz ang moratorium nga pagpapanaog sang Protected Area Management Board on PAMBI sa mga lugar nga nasakupan sa Northern Negros Natural Park of NNP sa padayon nga pagpatindog sa struktura sa mga namukid nga porosyon ini Action Rex. Ang palayag diri ni De La Cruz nga ang ining moratorium para nga mapadasig or ma-inspect gid sang maid-id ang pila ka mga struktura dira subong nga nagatililindog ngang iban makabig nga wala pa nakakompleto sang ila sini nga mga permiso. So sa alkalde ng style balang antes mag-process na amat-amat na patindog and to be follow na lang. So sa alkalde diri nga posible nga may ara sang madamo gid nga nakabayular kon lantaw naton ang environmental laws Action Rex mangod nga makit-an man nga wala na nag-lisensya pa kun ka isa kag makibot na lang nga may nagatililindog na nga mga struktura kag nakulbaan pa diri sa alkaldeng iban ara sa kilid sang bakyas kag mga banglid nga base magrusdak ina kag mabasula naman diri ang mga alkalde nga nasakop mismo sang NNNP Action Rex. Ang pangintindi ko Negros Occidental ang mga Escalante ni Cadiz, Silay, Talisay, amo ning mga banwa kag syudad nga nasakop sini. In short, ang panawag ni Juan ni De La Cruz sa ibang nga nagapatindog nga daw lang galasensya kag daw kabalo nga may mayor mga salawayon Action Rex suno sa iya. Yari si De La Cruz angot ka sini.
O magkakaroon ng mga structural, mga design ng building na mga structure plan. Hindi sa ining approve man sa local government o sa engineering na doon na makapresentar kasi nakikita pala sito pag lang wala na sa hindi ko makalaro na karoon kami na yung nasunod ng local government sila sa padaan Action next sa banang porosyon sa palayag ni De La Cruz Angot sini. Bantayan tani kay ning ila sini nga hinon-anon sa masunod pa nga mga sinimana kung ano ang sabat diri sang pambi sa igaduso ni De La Cruz nga moratorium sa pagpatindog sa mga struktura. Pakaronan ko karon sa gabi ining cases sa Negros Occidental so far halin sa mga 1,800 to nagligang nga bulan subong ara na lang sa mga 600 pesos apisos 600 kabilog. Aktibo, sorry. 600 masubra na gid lang aktibo nga kaso ni COVID-19. So may mga indication nga nagnubo gid man siya halos sobra 50% or mga 80%. Amo ng mga balita gikan sa Lokpo. Action Brian Mo report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon ta live Kantuantang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO droga isa sa mga ginalantaw nga motibo sang Police Station 7 sa pagpatay kagabi sa isa ka barbero sa barangay Mansilingan. Yaring kaundan sa report ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon na Rick. Yes, aksyon na Rex, ari na, no? Ari na ang imo talong kag. Ayo di purma. Ang imo nga tuway. Sa kalwa na ni Marison kag ni Aksyon Alvin ang pakinaso na. Oh yes. So, kagang talong ambot sino tong ligo to ha? Abi Marison niya hingagaw na ibi. Saan padala? Hindi, ito sa ngalan sa nagpadala sa gani. Oo. Mapasalamatan. Kay thank you gid sa talong sa bruso. Ari mo talong sa pagkalaba-laba ka talong ba? Talong is very long. Yes, kag very fresh. Ba, very fresh ha? Pero duwa na ka dupa kurang labas ang talong. Laba ba to? Pwede may mo ni nga balbal si mo, no? Ay, kalay! Balbal si mo ni, mabalikay ka pas ni mo naman, luto man. Pati talong tuging balbal to si mo, no? Lagba nga mga talong kwan pa preska action weeks. Tinayo na. Lagba na, preska pa. Kay organic ni kuno yang ginatanom sini mo. Salamat gid kay Marison niya dira sang kwan. Mari nga gani bi Maria Nedbi. Ang tagiyasan talong ta para nga ma-acknowledge mo na para ma-acknowledge namon bisan paano lang di siya. Bisan adlaw may talong kita, no? Kag sa dason pagid nga adlaw. Ayo di purma. Ari na. Ara na? Si Mr. Jumil Dundoyano kag si Rowena Tongkwa Dundoyano. Si Jumil kag si Rowena Dundoyano. Muning mga taga Barangay Consuelo Ilog. Taga Consuelo Ilog. Thank you kita. Ito kanami kasi niya talong nung Jumil, no? Okay, way na dapaman. Ayo di purma. Rowena Dundoyano. Pamana yun ni kuno sa nasong nga mga 5 sako, no? Boss
salamat gid ba o do ka Ya, namin. ubo man ko ba? Hindi mo ni makita yan sa Libertad sa Santa Market. Hindi na yan. Dito lang na yan sa... Hindi na naman sa Kabangkalan? Ilog. Sa Ilog? Sa Ilog lain yung klase talong agsurex yan. Gani? Pag ko nakita nga talong sado ka lagba kag kuwantay ng anong parang sila ganito hindi pala gulang linghod. Oo, linghod kag why gid masakit ba? Oo, laulod. Ba? Pinti sa kabilog ni Axorex, mabutangan mo ni itlog. Ti usustuhan ginisi mo sa kabilog gid. Nga? Nga talong hindi ka na Ayo di purma. Hindi amo. Pero nga banisang tuway ni Marisonia, Ako gagatas-gatas. Bakit na sa nga pagbugtaw ko gin siling ko luto ang tuway ni Marisonia, no? Kay higo punta. Ba? Ba, napag-iko mo sa sabaw. Grabe. Ang sabaw ka rimis. Gali? Ang technique sinugasa mo lang mayo, kag igisa mo sa. Abi ko bisan way nahugas-hugas. Ti pwede man pero manali maugasan mo sa. Para makuha ang mga dirty gamay sa gwa. Laban. Puti sa bra. Ang sabaw sini gagatas-gatas sa Rex. Kampiyon ang calcium sini, no? Ati good. Pero kulang ka sa calcium, no? Salamat kita sa kay Mr. Mrs. sa Jomel Kagruina Tunduyan, no? Sa talong kag sa kalwa ni Marisonia Graba ang iya sini nga tuway, no? Sa mari ko naman mga limango, mga pasay. Pauna na mariba. Papanggata kay Marisonia, no? Thank you gid Madsa. Salamat gid Mas, bawo salamat kay Pare Alvin kay Thank you gid Pare Alvin daw nabugatan gid si Pare Alvin daw pasaka di mo. Gabi pasaka Rex mo. Gali? Tawag ko niya din ka Pare Rick ko sa GNG. Mga ako niya buligi ko din pasaan bi ko ka bukat gidon ko dumuya. Ayo di purma. Sining ko pila lang pala mo ni Pare Rex. Sining niya wala libre na pre. Bawo di salamat gid. Mayo gid ara sa subong sa syudad sa Himamaylan ga monitoro. Oo gani si Pare Ruben guro pa si may padala mo da no. Ati way paguros Pare Ruben. Sa Himamaylan? Way to sa guro do ari sa Bacolod paguro. Sa Badura sa Himamaylan dapat siya may padala sa. Gani. Upah no. Ayo di purma. Kayo pagida kay Joseph Chua kag Sir Manuel may nga pamate. Yes. Sa kay Kagawad Jofred kasi kay Kagawad Jofred kay Kapchad. May lang pag-monitor. Sa kabuda, no? Kay Engineer Arthur Normandia. Kag si Engineer Marlon Posisyon, no? Ito nagka-posisyon ito ang iya sininga. Ayo di purma. Lansones, Dorian kag rambutan. Daw September na mo. O dala mga September, October, mga kapangarbis na to Timayugin. Libre ko mo saka, ikaw mo saka to. Di na gani ka. Durian. Tangon masaka sa puno ka durian to kamangwa durian, no? Katamo ito. Ayo. Isang durian, no? Tinano ning latest ni isang gintiro niya gabi Subo nga daw ginalat na to Axorex siya magbukas pala simbahan. Dito na sa gintiro kagabi sa tabangan simbahan Katoliko. Ang simbahan sumong sirado pa pero nang ginalat nila ang kura paroko kay may lantawon sila nga CCTV Axorex kay diba si CCTV daw simbahan maka bulig-bulig to identify sa tong duha ka mga riding in tandem na mga nagtiro kagabi sa kay Ronel Bantigi ni 31 anyos taga puro kabugwason barangay Masilingan isa ni ka barbero nagapanggunting dira mismo malapit man sa lugar sa di siya natiruhan kagabi Axorex ang igo is ni isa malani probo katanda tumiro tong riding tandem kay sa yubon-yubonan gid no sa ulo gid Axorex ang armas kay gamit to base sa basiyo kag bala nga na-recover nga nagdaad daw iya ka 45 caliber pistol to. Pila igo yan Isa mo lang ganik bilog to. Galing kita sa ulo gid. Pati ulo gid to. Tanda ito kita galing kay nagtinira pa sa hospital Axorex mo. Abi galing kagabi ni police captain Elmer Bonilla mabuhi pa ni siya. Kay kagabi guro nabuhi na igo sa pagbugto ang ginawa guro after nga natiruhan sa mga 3 to 4 hours po mo. Kag na bugtuan sa ginawa kagabi diri sa may Corazon Locsin. Nga maputuan ng chance sa police na to nga may istorya sa galing kay medyo kritikal ang sitwasyon pero gabi why gid siya matabangan action Rex no. Now isa din sa mga narantaw ni Police Captain Elmer Bonilla although nga tingin explore para naman nilang iba niya mga motibo dili po sa mga malapit nga motibo
may angot rin sa droga kay hindi man malipod din si Ronald Bantige nakakuha si Presuan kay naka-apply sa plea bargaining agreement kag ang mga ginalantaw din sa police nato station number 7 ni Captain Bonilla ka posible basi ginapabalik sa blas ng mga drug personalities nga liwat magnegosyo droga or if not basi kon may utang siya sa droga prior nga ini siya ang napriso nga wala niya mabayaran kag ginasukot siya sang iya sini nga transaksyon yari si Captain Bonilla sa interview sa Aksyon Radio. Kadalo ka aksyonerit, basta ayos sa KPDL gani makagawa sa prisuhan. Pakadamon sa consideration, no, nga posible mabalik sa liwat sa pag-inigit sa illegal drugs. So kung magbagong buhay siya or at the same time, masisayab na pagbagong buhay ang mga drug personality ni balangay na nakuha sa iyan, na-pressure man siya nga magbalik. So muna sa mga anggulong na tanaw natin aksyonerit sa biktima natin. So kung makita natin, ng biktima, daw pangitam sa ganit sang trabaho nga mag-uwit sa barbero dira sa silang barangay. So may posibilidad man nga ini siya basi balang ginaunggan nyo kag hindi na siya kahit tiyan mo na bala may trabaho naman siya nakita. Daling tawalo ka naman aksyonerit na sindikato kung isa kung para ka na sa ilang listahan do may natakot kami din ang bayo do kabud may magbuwa kag kung kaisa may exchange sa kabuhi nila aksyonerit. Basi sir may mga pulo-pundo man sa nga utang bla previously before sa madakapan bla sa kaso ya? Correct na aksyonerit nga kay ang istorya tani sa barangay Kadahawad sa barangay Mansilingan mo man ang iyang version so muna ganin nga banya kaniya kung makagwa ka tani laylo ka pag mahalin ka sa nga lugar ba na kasi kung naglaylo ka nagbagong buhay ka sagara ka magyapon na visible area basi kung namalisyahan ka nagabigya kaya sa illegal nga droga o kung ang imo man nga previous bilang nga mga amo maging ganyan siya mas pagbalik kag kung hindi ka amo ni madangtan sa inyo kabuhi aksyonerit pero why not kung na-close door ang investigation natin sa dira ito pa naghaling nila sa simbahan galing kay sarado pa kay Sabado ang parents sure pa kay kini nakita itapit ka kanila CCTV kung na-review natin ito from afternoon hasta magabi kung may mga bystander nga nag-monitor sa iya kahit riding in tandem ni sa yatin aksyonerit. Aksyonerit si Pulis sa Captain Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalon report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office. Tanbayan ay aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, no? Ariyo kung nag-problema bla kamo sang constipation ni aksyon na Roger Gotib mapakadis kita ini may kang tanan sa apat ka mga persona nihong ginadakop sang kapulisan sang syudad sang Cadiz bangod man sa illegal nga pagpanahor no ibaloon tabing report ni aksyon na Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, arestado ang apatanan ka mga persona matapos sila ang nilakpan sa akto sa ginpatigayon nga raid sa mga katapusan nga kapulisan sa bahin sang St. Andrew Housing, Barangay Daga, sining siyudad. Ginpatigayon kahapon mga alas 2:30 altak na kagipadako pamoso na Christian Villanueva, 21 anyos, soltero. Melfa Espinosa, 48 anyos,
may Bana, Rosalie Jola, 28 anyos, dalaga, kag Cherry Lou Buhat, 28 anyos, dalaga man, talan residente sa Block 7, Phase 1, sa St. Andrew Housing, Barangay Daga, Siyudad Sangkalisa. Ini sila ang nalakpan sa akto nga nagahampang sa Madyong. Nakuha sa ila sini nga posisyon kag kontrol, ang confiscate sa kapulisan ang lamisa sa Madyungan, ang 4 ka mga bangko kag subong man ang mismo barahas ang Madyong. Nakuha man ang 41 pesos nga cash nga ginakabig bit money. May katanan sa sining kampanya sa kapulisan sa illegal nga pasugal. Suno sa kay Police Lieutenant Listel Oliveros, ang Deputy Chief for Operation sa Cadiz City PNP, nga madugay na nila nga nabaton ang report nga may ara nga nagamadyong sa sila nga lugar. Gani ginkasal nila kapon ang amo nga operation. Subject naman na pagpasakan sa kaso sa palabuton nga Lunes ang 4 nga mga kaladakpan nga karon detinado sa bahin sang Cadiz City PNP. Report gikan sa Sumad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod ng way tamalabutan, pamandihan tayo niya. Lunes na lang kita kinitanay mga ka-action. Salamat gid, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life, upod na kay Action Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo si ka-action sa kanginan, Action Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.